Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, Estone wala sa ideya sa kinaligar nga pagtukod sa bagong nga transport coalition. Mowa sa tunga sa syudad kag sang duha ka ospital angot sa backship ginpirmahan na. Sa balita nasyonal, Senator Amy Marcos ginaduso ang pagpaisol sang barangay kag SK elections. Senado nagsugod na sang investigasyon sa mga kaso sang kidnapping. Sa balita international, Wizz Air ginkumpirmar nga nagbalik biyahe matapos ini makagwa sa pungsod Ukraine sa bulan sang Abril. Sa balita sa sports, tennis icon nga si Roger Federer ginanunsyo nga maga-retiro na. Sa balita entertainment, Julia Barreto kag Gerald Anderson malipayon sa ilang nga relasyon. Kag sa balita espesyal, liwat naton ang hibaloon ng mga tips para kung paano maka-move on pagkatapos ng malawig nga relasyon. Maayong aga Bacolod, mga aga Bilogamahin sa Western Visayas. Liwat kami nagapangalagad sa inyo subong nga adlaw, Biyernes, Setyembre 16, 2022. Ang inyong news team, Action Zil Minardo, kag Action Boy Duran, sa aton balita sa lakat sang panahon. Sa alas 3 kay nasang kagahon ang active tropical cyclone sa guwasang Philippine Area of Responsibility nga si Typhoon Nanmadol. Nakita nini sa 1530 na sidlangan aminhan na sidlangan sang extreme northern Luzon. Ini ang may dala nga kabasgun sang hangin nga 140 km per hora kag pagmadlos nga tugtog 170 km per hora. Nagagiho ini panakatundan sa kadasigon nga 15 km per hora. Samtang ang Western Visayas, lagip ng Negros Occidental kay siyudad sa Bacolod, may magalumon nga kalingitan nga may lapta-lapta nga pagulan kag pagpanaguob bangod sang southwest monsoon kon habagat. Mahinay tubtob kasarangan nga huyop sang hangin gikan sa nabagat na nakatundan padulong sa nakatundan ang magaluntad sa isla sang Negros kag kasarangan tubtob mabulwas kog nga pagdapya sang balod naman ang maeksperiensyahan. Samtang ang adlaw na butlak las 5:37 kaina, magatunod naman las 5:48 karon sa hapon. Ang temperatura yara sa 25 degrees Celsius tubtob sa 33 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Yes, good morning liwat mga ka-aksyon. Good morning liwat Action Zil. Good morning, Action Boy. Kag ti sa aton mga ka-aksyon, ga-tune in sa gyapon, no? Yes, Kag oo. active sa aton nga Facebook Live. Please like, follow, and share sa aton nga FB Live. Yes, Kag, no? sa mga drivers naton dira, maayong aga gyud sa inyo. Sa mga tricycle drivers, mga tricycle drivers, mga e-bike drivers, jeepney drivers, taxi drivers. Good morning, gid, no? Kag welcome diri sa Action Balita Morning Edition. At nanay kita, tub-tub tag na alas 8, okay? Sige. Dira kay Torco Jonko, tol, mga agad dira sa imo. Kumusta na? Ana Sinoro, kag kay Jonah Medicilo Caniedo. Si ating aragyapon kay way sagli klase. Wala sa klase. Action Boy, mag-amon niya gaulan-ulan kag tugnaw. Nami, So, anong nami mo? Ginabi ko nag-aulong-ulang kay tugnaw. gusto ko makaon sang mainit-init. Baga. Mainit-init. Baga. Hindi. Problem, init na. Ang may sabaw. Sa bawan mong baga? Ang may sabaw. Ang baga, kinasabawan na subong. Pwede ko rin. Trata na. Kaldo. Kaldo. Agapa, oo. Kaldo porsado. Kaldo porsado. Inday Blasa, morning dira sa imo. Kag kay classmate ko Lilian Bermudez dira sa may Melbourne, Australia. Milili Oligo. Sige. Si Caitlin nang. Oy, ada, may agad sa imo. Damo, kanagad diya, ano ya?
Yada. Yada. Ano ni sa sir? Makwartahan tanin, hindi. Awabi ko kung makwartahan. Ay, oo. Sa off-air, sa Facebook, i-announce ko na si Kwan Bala. Si Ferry sa Ulan, sa Barangay Arceo, Barangay Alegria, Murcia. Kag si Rolly Valderrama, sang Purok Villaludes. Ay, Rolly Valderrama, ano to? Nagdaog sa nagabutan, no? Ano naman? Ba, nagabutan gina. Mga winners na ni sila. Recap ni sa aton nga winners. Nano mo ning yung panglawag ko maning karon pa Nagdaog sa lewat. Recap. Aring liyaw winner niyo. Aring recap liyaw. Si Kwan. Si Erlinda Solis, nagdaog ni nagabutan ka po ng ngalan niya sa programa ni Action Wilma Sugaton nga This Is My Life. So kadto kadre subong nga aga para nga patiyog sang ruleta. Kag si Romeo Dairo Jr. sa kay Action Dale Salazar sa Action Balita Evening Edition guro ni kagabi, no? Congratulations. So you have until 12 noon karon para magpatiyog sang ruleta, okay? Sige lawagon ta karon rewind mo ko may winner kita gali sige. Yes. Si Action Fred nakalawag kay na winner. Okay. Sige kato karon kita. Standby sa aton dugang nga mga ason sa aton balita lokal. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:08. Sa detalye na sa aton mga balita lokal. Ginpahayag ni Samahan ng mga Super at Operators Negros sa Conesto na Chairman Albert Villanueva nga wala sila sang ideya angot sa meeting ang ipatigayon sang kahapon nga adlaw sang inaligar bag-o gintukod nga koalisyon diri sa siyudad sang Bacolod. Sunod kay Villanueva sa iya nabaton nga report, gintukod ini sang 3 ka federasyon apang wala siya napahibalo. Dugang pa, posible istoryahan naman ang nausaya nga problema angot sa paghatag sang probationary authority sa mga traditional nga jeep kundiin nagapanugot pa nga makabiyahe sila sang isa pa katuig. Ginpahayag ni Villanueva ang kabudlayan bangod sa pag-apply sang probationary authority, hindi pagsapakon kung wala ka sang kooperatiba apang kung ipaagi sa fixer, wala sang problema kag makuha pa ang dokumento. Ginklaro ni Villanueva nga wala sila nagapamalabag sa modernization program kag ang luyag lamang nila nga paayuhon ang sistema. Formal na nga ginpirmahan kaapon nga adlaw Setyembre 15 ang Memorandum of Agreement o kon MOA sa tunga sang Bacolod City pinaagi kay Mayor Albi Benitez upod sa pamunuan sang Metro Bacolod Hospital and Medical Center kag Bacolod South General Hospital para sa Bacolod City Comprehensive Health Program o kon BACCHIP. Ang among nga aktibidad ang mismo gintambungan sang representante gikan sa Metro Bacolod Hospital and Medical Center paagi kay Dr. Christine Maripoy samtang si Cherry Pink Nonato naman ang tagtigluwas para sa South Bacolod General Hospital. Sunod kay Mayor Albi Benitez, ining aktibidad ang isa sa mga nagapanguna nga lihok para sa implementasyon sang komprehensibo nga programa sang administrasyon kung ikaayong lawas nga aspeto ang paghahambalan. Dugang pa sang alkalde, target sang syudad bilang nagapanguna nga mga benepisyaryo sang amo nga programa ang mga pigado nga mabakulod nun nga nabudlayan sa pag-avail sang serbisyo sang pribado nga mga hospital. Actually, the congratulations should be given to our hospital partners, Metro and South, for taking this initiative coming from the city government to give medical assistance to the underprivileged and those that could not have an easy access to medical services. Ang kabahin sang pahayag ni Mayor Albi Benitez.
Ginklaro naman ni Mayor Albi Benitez nga hindi na kinahanglan pa nga magdihon sang formal nga bilateral agreement ang syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental angot sa consultancy works ang tatlo ka mga empleyado sang Kapitolyo. Sulod kay Benitez, ang ilan na pundar nga pagsalig kag relasyon ni Governor Bong Lacson ang hindi matupungan gani hindi na kinahanglanon pa nga magdihon sa isa ka kasultanan para ini ang ma-formalize. Duwa pa ni Benitez, umpisa pa lang sa naunang adlaw sa iya administrasyon, makita na ang suporta kag kooperasyon nga ginahatag sang probinsya. Ini nga palayag sang alkalde ang base man sa ilad damlag ginkasugdan sang gobernador. Lano ni Mayor Albi Benitez nga liwat iga sumiter sa sangguniang panlunsod ang appointment sang tatlo ka mga empleyado sang gobyerno probinsyal angot sa Memorandum of Understanding para sa consultancy agreement sa tunga sa syudad kag probinsya. Suno kay Benitez, padayon ang pro bono kag consultancy work sang tatlo ka mga opisyal samtang wala pa maaktuhan sang konseho ang amo nga bagay. Sa nahibaluan nga base sa damlag lang nga sesyon sang konseho, si Attorney Valerie Ann Holiero pagid lamang ang ila tigayon nga naaktuhan bilang consultant para sa health insurance kag healthcare sang syudad. Nagalaom naman ang alkalde nga paboran sang SP ang consultancy agreement nga iyaliwat iga request para naman kay Attorney Refrando Diaz II bilang consultant sa Administrative Matters and Systems Review, Dr. Mary Ann Maestral bilang consultant sang Health and Hospital Concerns kag Lizelle Helvolea bilang consultant naman sang Special Projects and Economic Affairs. I'm resubmitting the proposal for the three employees to be our consultant. With the concurrence ready with the governor. Ang kabahin sang pahayagan ni Mayor Albi Benitez. Ginatugyan na ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II kay Mayor Albi Benitez ang pagdesisyon kung ano ang masunod nga himuon sa proposal sa sangguniang panlunsod sa Bacolod nga magdihon sang Memorandum of Understanding sa tunga sang gobyerno provincial kag lokal nga gobyerno agud mapabakod ang bilateral relations sa probinsya kag syudad. Ini ang reaksyon ni Diaz sa hindi pag-aproba sang SP sa Bacolod sa ila consultancy agreement. Ini magluwas lamang sa inaprubahan nga appointment ni Attorney Valerie Ann Holiero bilang consultant for health insurance and healthcare. Sa sesyon sang SP Bacolod sang Miyerkules, ginkasugdan sang SP nga ang consultancy agreement kay Holiero mo lamang ang aprubahan. Duwa pa ni Diaz, yara sa gihapon kay Benitez kag Governor Bong Lacson ang pagdesisyon nga may concurrence sang sanggunian. Una dre ang SP sa Bacolod ang nagtalakay sa communication ni Benitez nga nagapangabay sang otoridad agud mapirmahan ang proposed consultancy agreement sang City Government of Bacolod kag Negros Occidental. Si Diaz ang ginpangabay agud maging consultant for Administrative Matters and Systems Review, Dr. Mary Ann Maestral naman sa consultant for Health and Hospital Concerns kag Lucille Helvolea, consultant for Special Projects and Economic Affairs. Ginanunsyo sang DSWD Region 6 nga nagpain sang duga nga 26 milyones pesos ang DSWD Central Office para sa padayon nga pagpatuman sang EICS Education Assistance. Base sa FB post sang DSWD Western Visayas, may payout nga patigayunon sa maabot nga Sabado, Setyembre 17, 2022 kag sa masunod a pagid nga Sabado, Setyembre 24, 2022 sa Region 6. Pero nagpahanumdom ang ahensya nga wala sang walk-in kag akomodaron lamang ang magabaton nga text o kon email. Sunod sa DSWD, ang paghatag sang sining nga ayuda ang depende sa pag-avail sang pondo. Gintala na naman sa gobyerno probinsyal sa Oktubre 10, tubtob 16, tuig 2022 ang pagbukas ng local government units pavilions sa Panaad Park and Stadium bilang partisipasyon sa natalanan ng Mascara Festival sa siyudad sa Bacolod. Sunod kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II, ginsugda na ang pagproseso para sa disbursement sang 100,000 pesos nga bulig pinansyal sa gobyerno probinsyal sa mga LGU nga magabukas ang pavilion. Duwa pa ni Diaz, mayoriya sa mga LGUs ang nagasugod na sa pagplastar sa ila pavilion agud manginhanda sa unang adlaw sa pagbukas sa Oktubre 10. Natala na man nga magigsapol ang gobyerno probinsyal sa organizers ng Mascara Festival, may kang tanan sa patuman nga health kag safety protocols.
15 ka mga kandidata ang mga compete sa Miss Bacolod Mascara 2022 sa Coronation Night sa October 19, 2022 sa USLS Coliseum. Suno kay Carlos Durana, chairperson sa Miss Bacolod Mascara, humalin sa 90 ka mga babae nga ginpaidalom sa screening, 15 ang napilian. 5 ka mga corona ang madagan sa mga kandidata, lakip na diri ang second runner-up, first runner-up ang Miss Bacolod Mascara International, Miss Bacolod Mascara World, kag Miss Bacolod Mascara Universe. Ang magadaog ang iga-endorso sa Aces and Queens para mag-compete sa national level. Kada kandidata ang magabaton sa 80,000 pesos nga subsidy halin sa Bacolod U-Home Foundation Incorporated. Action Radio Philippines Standard Time, 16 minutos sa nagaligad sa takna nga alas 7. Senator Amy Marcos ginaduso ang pagpaisol sang barangay kag SK elections. Samtang Senado, nagsugod na sang investigasyon sa mga kaso sang kidnapping. Ang detalye sa Mabalita National sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sa hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa At sa taniwatag palamati aga pa, no? Si Joshua Bia. Hello, Manong. Good morning. So, ginatamyaw niya lang si kumari niya Star Mayo, no? Si Ma'am Star Mayo. Kag si kumari Jinky Dialagdo, no? Salamat, Gid. Salamat, man. Yes, good morning kay Ma'am Sol Lama Barnaca. Barnacha. Halina sa Thailand. Yes. No, oo. thanks God it's Friday, good action boy, no? Si Mama Star Mayo, good evening na sa ila. So good evening action boy in Miss Lian sila number 13. Ano ni? Mascara, may bet niya si Mama Star Mayo action boy. Nakita mo to ka mga sexy sa atan nga mga ano, Miss Mascara. Actually, way ko Mascara. nakakita, gid. May nakita akong isa ka picture ang ako nablos at tuto kita. Ay, may nablos ka? Oo, kita- Namba, no? Hindi atong nakaiban to yun, naka-siksir. Kasi doon naka-t-shirt, puti lang to yung nakamaong. Oh, naka-t-shirt. Makita Ngitaon, sabi ka nakita ko na din mo. Kita Basta naka-t-shirt siya, ne? Kita ada ba sa post ni Carla? Kanit, may friend ka mo ni Carla, hindi? Hindi. Hindi. At karoon lang pagkitaon. Pero sa Aragro sa ka PIO sa Bacolod. Hindi, Pero- ito yung post lang. Oo. Nagpa-picture sa mga kandidata. Tiyabi ko kandidata man siya. Tigali kayo nagpa-picture lang to siya. Ay. Base kandidata man to sa. Gusto daw Hindi taga-dughan lang siya sa mga kandidata. Oo. Morning na, yada, nablos, kakala kanyet. Nablos ko na sa mo. Warlito Caberte Saligan. Morning. Sige. Why ka to yan nag-intra sa kwan? Hindi, Sa diin. why ka pa kag-intra sa maskara? Hindi ko. Hindi Ang ko. ginagamit ka ba? Hindi ka? Hindi ko. Oo. Doon ka muda. Ginapilit mo ko tani mo na mala ko nila. Natong ka muda. Galing kay Aton Height garo wala. Kulang pa ni sa inat garo action boy. Ang rampa garo masarangan ta pero ang height garo hindi ka ano. Sampol sa rampa, Pare sampol naman sa- tayo. Garo may isang space ah. Kung gusto
Kasulig ka, kasugid ka sa grampa, tanawon tabi, tanawon. Tapos sa imo, kung mapatudlo sang Q&A. Oo, yun, baldahon ta na slide. Mamalda man ta sa height eh. Thank you for that very wonderful Pilataan, question. oo. Imo ya muna yan, ah. Thank you. Thank you for that amazing question. Yang mo gila, no? Daw, galing ka magsinay ka galing. Thank you for that very wonderful question. Daw ka Miss Gain. Hindi man? Galing kay ko mga amo gini nga pageant action boy, direct to the point na sa lamang sabat mo. Wala na. Mga thank you for that very wonderful question. Daw ka Miss Gay gani. Dili may ano man sila action boy, ang maskara may the Miss Gay man siya lang pageant. Ay, may haraman? Oo, may pang LGBT. May haraman pang teens, may haraman pang lalaki. Ay, gali ka? Oo daw, complete package. Di subong ning madao gali sa maskara niyo. Pwede na ni sila ka-intra mga Miss Universe Philippines. Hana? Amo ni sila mga delegates kung magdaog na. Okay. So, pintrahon sila to sa mga Miss Oo, Bilibining international Miss Pilipinas. World. Oo. Mga Bilibining Pilipinas, Correct. Miss Universe. Siling ko na si mga mintra ka eh. Saan lang Paano ko naka-intra ka sa Bilibining Pilipinas kung hindi ka na mag-intra sa maskara? Sa maskara, ang budget nila tag 80 mil kada isa. Wow. Gusto mo lang chismis, may pagkagid dyan. May sinta kagad yan. Wala lang to kay Mari. Ano ang gown? May swimsuit. Sa balay. Laman lang. Muna na Standby na sa mga balita, lokal, balita national. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Sana all, sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Action Reports, First Portion, Action Balita Morning Edition, Action Hotline, Drama, nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Action Balita Banat Bulig, nga taga Syudad Sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sa hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability, Action Reports Afternoon Edition, Action Firing Line, kag Action Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Guasang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado, o kung kabilugan, nga sa senta Sa detalye na sa aton nga mga balita national. Gin pangabahay ni Senator Amy Marcos nga liwat ipaisol ang barangay kag sangguni ang kabataan eleksyon sa bulan sang Disyembre sa masunod nga tuig. Ginpahayag ni Marcos ang final report sa ginapabunuan sini nga Committee on Electoral Reforms sa umansang Committee on Finance kag Committee on Local Government matapos Senator Bong Revilla Jr. hindi malikawan nga hindi liwat mapaisol ang eleksyon. Ginsuportahan man ni Senator Bongo ang report ni Marcos. Ginpahayag ni Marcos nga makagastos ang masobra 18 bilyones pesos ang Commission on Elections kung ipaisol ang eleksyon kag masobra 8 bilyones pesos lamang kung ipadayon ni sa mabot nga Disyembre. Ginpasiguro sang COMELEC nga handa na sila kung madayon man o kung hindi ang eleksyon. Otorisado si Vice President Sara Duterte nga mag-usar sang presidential chopper. Ini ang pagklaro ni Colonel Maria Consuelo Castillo, spokeswoman sa Philippine Air Force. Sano kay Castillo ang Bell 412 helicopter nga na-post sa social media account sang Vice Presidente ang kabahin sang
250th Presidential Air Wing kag pwede mausar sang presidente. First family visiting heads of state kag iban pa nga local kag foreign VIPs. Dugang pa ni Castillo nalakip sa mga local VIPs ang mga matag-as nga opisyal sang gobyerno, lakip na diri ang vice presidente nga nagakaangay lamang nga mahatagan sang suporta sa iyang mga movement. Ginpanginwala man ni Castillo ang nagagwa ang impormasyon nga ginausar ni Duterte ang helicopter para magbisita sa iyang mga bata sa syudad sang Davao. Base sa social media post ni Duterte, nagpasalamat ini kay Presidente Marcos sa pagtugot sa iyang mausarang aircraft para makaupod ang iya pamilya. Nagdepensa si Attorney Reynold Monsayak, spokesperson ni Duterte, nga si Sara kag ang iya pamilya ang nagatiner karon sa Manila. Ginklaro naman ni Marikina City 2nd District Representative Stella Luz Kimbo nga wala pa naaprubahan sa manubong nga panalagan ang 2.3 bilyones pesos nga ginaduso nga pondo sa Office of the Vice President. Sunod kay Kimbo, Senior Vice Chair sang House Appropriations Committee, ang proposed budget sang OVP ang paidalong pa sa plenary debates. Ginpaatang ni Kimbo nga sang Miyerkules, wala na pasar ang pondo sang OVP kundi may briefing lamang sa among hearing. Dugang pasilinga sa Oktubre 1 pa ang ilang internal deadline. Sang Miyerkules, malasig man nga gin-terminate sang House panel ang deliberasyon sa proposed 2023 budget sang OVP nga 223% nga mataas ikumparar sa 702 milyones pesos nga pondo sa karon nga tuig. Ini ang napakamalaot naman sang Makay Bayan Block, ang pahayag nga ini ang practice of servility sa manubong nga panalgan sang Kongreso. Nagumpisa na ang Senado sa pag-imbestigar sa ginaligar abduction cases sa Pilipinas. Ang pagpangusisa ang base sa separado nga resolutions nga ginduso na day Senador Amy Marcos, JV Ejercito kag Grace Poe nga naalarma sa insidente sang pagpang-abduct nationwide. Ginpahayagan ni Senador Ronald De La Rosa, chair sang Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs, ginausar ang social media para magpalaptas sa nagakatabo nga krimen kag kidnapping nga iya ginatan-aw nagtugas sang panik kag kahadlok. Suno kay De La Rosa, toyo sang investigasyon sang panel mahibaluan kung bala valid ang mga abduction kag kung ini ang verified. Mapangitaan sang solusyon, una nga nagdangop ang Philippine-Chinese Chamber of Commerce and Industry Incorporated sa PNP kag Kongreso bangod sa ginaligar 56 ka insidente sang kidnapping sa sulod sang pulo ka adlaw. Pero suno sa PNP, nakarecord lamang ang anti-kidnapping group sang 27 ka abduction incidents subong nga tuig. Ulihin na nadiskubrihan sa Senate Blue Ribbon Committee nga patay na ang resource person nga ilang inimbita para sa investigasyon sang pagbakal sa ginaligar overpriced kag outdated nga laptops para sa mga public school teachers. Suno kay Senator Francis Tolentino, Miyerkules lang siya sang ginpahibalo nga ang isa kang kilala kay Attorney Crisologo ang hindi makatambong sa hearing bangod ini ang nagtaliwan na. Madumduman sa hearing sa naligad nga semana ang ngalan ni Attorney Jose Crisologo ang namitlang na nga mo ang nagnotaryo sang Memorandum of Agreement sa tunga sang Department of Education kag sang Procurement Services sang Department of Budget and Management may angot sa kontrobersyal nga 2.4 bilyones pesos nga laptop deal. Palayag ni Tolentino nga tubtob Mayo 5, tuig 2021, wala sang ideya ang mga personnel sang PSDBM angot sa Memorandum of Agreement sa tunga sang POSDBM kag DepEd nga ginnotaryuhan sa Pebrero 16 tuig 2021. Ini ang rason kung nga ginpangabay nila ang presensya ni Crisologo gikan sa siyudad sang Quezon nga mo ang nagnotaryo sa nasambit nga kasugtanan. Pahayag ni Tolentino nga bangod sa natabo kay Crisologo, kakaso na siya sa listahan sa mga persona nga gina-require nga magtambong sa hearing kung makakuha na sila sang kopya sang death certificate. Nakabatan ang Department of Education sang kalabanan nga reklamo corporal punishment. Humalin nga nagbalik ang face-to-face classes sa press conference. Ginpahayagan ni Michael Apoa, spokesman sang DepEd, nga nagpag-angot ang Office of the Secretary sa mga tagreklamo kag natungdan nga team sa DepEd para makaumpisa sa investigasyon. Suno kay Poa, may nabaton man nga reklamo ang DepEd nga imbolbado ang sexual kag verbal abuse. Sang weekend, ang DepEd ang nakabaton sang pulo tubtob 20 ka mga reklamo paagi sa ila hotlines kag emails. Nagligad nga Setyembre 8 sang gin-file sang DepEd ang kaso administratibo batok sa 7 ka mga manunudlo nga nagginaangot sa gin-aligar sexual harassment sa Bacoor National High School. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:30. Ang nagapanguna naton nga mga balita international, balita sa sports, showbiz, kag balita espesyal sa pagbalik sang Action Balita Morning Edition.
This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay. Okay lang yung mga internet? O, sir, ano to lang nagtawag? Ay, pinpidig to. Glad. Iba-iba sila guro. Milya ko hiponiya, may agadira sa imo sa Villamonte. Sakay Jonathan Bia, Ramona Diocades Azero. Good morning, man. Jean Oisiser, kay Christine Minyas Villalobos is still with us. Warlito Caberte Saligan. Jean Benedicto. Morning. Friend mo? Friend mo si Jen Benedicto? Hindi po, Okay. Irene Guanzon, Ray Flores Barrioga, kag Juvie Monares. Jose Hilson Lapinig Junio, from LLP Building Office. Coverage last night sa shooting incident sa front ng JBS. Okay. Amo to kagabing kadtuan mo? Yes, Action Boy. Si Ed Alunan Tahan Langit. Joe Ed Samurin Arboleda. Si Sir Angin Instalanta seat cover. Okay. Joe Ed Samurin Arboleda. Sila ni Guro ang kuanay ang nag-install sa akon ng seat cover ito. Gusto si Ed. Dudaman ko na si Ed. Ed Alunan Tahan Langit. Yes, I remember the guy. Correct. Sige. Si Patricia Jimenez del Castillo, good morning, man. Dira kay Kagawad Imbong Campo sa Barangay Maaw. Morning dira sa imo, Kagawad. Kapitan Ike Torres, morning sa imo sa may Barangay Mailom. No? Monitor gid sila, Action Boy. Yes, kag sa mga kwan bala sa mga BHW sa Barangay Mailom. Yes. Mayong aga dira sa inyo. I don't know kung dira kay area mo lano na, no? Kaya sa Beth Gamala, ginagreet siya lang ang iya cousin-in-law, si Suzette Pahi Marhen, sa iya birthday karon nga adlaw. No? Happy birthday kay Suzette Pahi Marhen. Okay. Kay Milagros Cesar Alit, Mil, good morning dira sa imo. Kagawad Mila Polidario, good morning, man. Kagawad Ulay Abalahon sa Barangay Kabog. Ikaw may makilala ka, Kagawad, la? Kagawad, Boy Dor. Si Kagawad Boy. Ex Kagawad. Kaya sa subong ya Kagawad yapon ang tawag nila si mo. Di makikagawad man tayo. Di ako. Maninoy Kagawad. Ano na lang naman. Amo ko na yan daw para sa press club kundi presidente. Panawag na sa akon press. Pila na to ka tuig nakaligad astas mong press mo na panawag na sa akon. Muna yan. Amo ginabasta may imo obra, Action Boy, may inagyan. Ay ginaano kaged sa imo nga mga tao sa una. Ginasulit sa ulit. Dumduman kaged. Sakto na, Action Boy. Ba? Si Ma'am Elizabeth Gamala, maayong aga. Sa barangay Tagubaw kita kilala nga Kagawad? Si Kagawad Pendon. Kaya mo na sila pero may witness sa mga bypass operation si Action Boy. Dasig bala tawgon niya. Di ibang gawin, di mo kilala kita tangog gaman. Hindi, Action Boy. Ay na. Hindi ko sila mga Kagawad. May kagawa pangilala. Kapitan mo kilala mo, hindi? Kilala. Si Cap Noli. Si Cap Noli Villarosa. Gabuto ka na, away pa?
Wala ko kagibuto, ya. Nga ka paristro ka, way. Wala pa. Ay, pike, kagaliin mo, ha? Kolorom pa na. Kung mo, wala ka kakuha sang 3,000 sa naligan? Wala akong nagabato na. Tiyan mo, Basta alin sa mo, politiko. Oo. ano, wato mo ka kakabuto? Ha? Amo gani. Kung sa bagay, ako nakabuto, ay makugani ka baton man. Oo. Ang Christmas goro te. December goro. Baton ko na. Wala kita na. Ano mo na kayong eleksyon ni daw? Wala na yung rat piho niyo. Hindi dayon ang eleksyon. Kapigado pa nga daan sa monte. At saka ko to, hindi kin madayon ang eleksyon mo. Ha? Oh, taga-tangob ka galing rambal ni Ma'am Yes, Van Ma'am niyo. Star. Taga-tangob. Balo kang pamilya, Alvarez, kilala mo da. Away, kayo gani kilala sa mga Wala kagawad kaya din. ka guay action boy. Ay, ako sa balay. Kaya gani kilala sa mga kagawad mo eh. Hindi la? Ay, ako sa balay. Aran na daw ang pamilya, Alvarez, sa kuan, sa... Magsulod ka na bala sa may ano da gani, ng bangga, ano gani, ng gabligya motor. Motor. Sa may Rose. Rose, Kita. Oo. taon mo na to. Rekta. Na, sa Pupunta na to na yun, may gasoline station, water station, refilling station. Oo. Muna dang ila. Okay. Na, may Changi, may refilling station. Muna da ang pamilya Alvarez. Okay. Huh. Galagawan bala. Imo kay Drake, imo galagaw, pero may asala. Sige sa iya, kung mag-day off, kaya daan niya, sleep lang pa kung day action boy. Wala Hindi na pala yan. ako si Imo yan. Hindi ka to palalagaw sa inyo, barangay, no? Wala. Po sa Laguna, Sa Laguna. sa palibot sa Laguna. Kaya na malingaw ka tayo action boy. Damo, tayo makitaan nga ga, igpat-igpat nga mga suga. Ano ka namin, sang view. Ay na? Oo. Pero no? Lain gid man. Sa kakatubla sa kuan sa mga may mga hotel na dang sa babaw do may mga bars, may mga amuna. Na dito Mahal na daw, shot Action boy, mahal na daw. Drenta sa higad-higad ba? Hindi ka lang sa mga Kanami, mas may recommend mo sa ako. hindi ka lang sa may mga kurokarita. Oo. Bakon na na yan. Kaldohan na na yan. Kung ano gusto mo makita wala mga lights. Ang mga lights dito ka pilagid na prepara lang bisan isa lang ka 200. Bahala lang ano. Ay, kung sasagwa ka lang yung ano ganit tawag, mag-inom-inom, ang imo goro nga, isa ka botilya daw, 50 lang. Kung sa mga mamo, kana 80. Baka sa una, 42 na una mo. Ang ganyan. Wala ko yung ganyan. Hindi mo kasi Wala ari man niya. memorize ang presyo ng limno, no? limnon. Ako ganun, hindi ko ka-memorize siya. Nakagi ka pantay siyang action boy mo. Kung tayo sa mga nagsaka-saka, teko magsulod ka na sa mga bar, tag 80 na na action boy, mahal na? na. 80. 70, teko may ara, iba niya ba nga ilimna niya action boy, mga entrance sila, tag 150. Okay. May ara Basta ganin, pagpatak sa Sabado. may ara ganin nga tag 300. Nang may kwan ba lang, nang may tissue bla. Ha? 350 na. Ang mga t-shirt sa babaw. 350 na? Oo, nagmahal. Ligat Nagmahal. 350 lang na. Subong 350 na. Ay, mahal nagli. Oo. Stand by na sa pagdugang nga mabalita. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:39. Sa ilo na kita sa mga balita international, ginkumpirmara sang budget airline Wizz Air nga liwat nag-operate ang aircraft sa pagbiyahe gikan sa Ukraine pakadto sa Poland sang Martes nga adlaw, Setyembre 13, sa una nga kahigayunan halin sa bulan sang Abril nga nakagwa ang eroplano sa pungsod Ukraine. Suno kay Ayana Pechenek, Flight Radars 24, Director of Communication nga ang Wizz Air mayara pa 3 ka aircraft sa Ukrainian capital nga may Hungarian registrations. Palayagas sang Ukrainian Infrastructure Ministry nakahanda na pagasugdan liwat ang operation gikan Lviv Airport kung masigurado nga nagapabilin ang Western security. Sa balita naman sa negosyo, nagapabor si Finance Secretary Benjamin Jokno sa pagpauntat sa Philippine Offshore Gaming Operators o POGO. Hala humalin nga nakitaan nga nagnubo ang cost outweigh revenue sini nga mga binulan.
Sa hearing sa Senate Committee on Finance, namangkot si Senator Amy Marcos sa Philippine Economic Team kung may pulos pa bala o kung wala ang tax revenues nga gina-generate sa POGOs. Sunod sa Senador, ang tax collection gikan sa POGO ang nagnubo sa 1.55 billion pesos sa first half sa tuig 2022. Palayag ni Diokno ang total revenue sa tuig 2021 ang nagdumo man sa 3.9 billion pesos gikan sa 7.2 billion pesos sa tuig 2020. Si Diokno kaupo na economic team ang yara sa Senado para depensahan ang gin-propose nga 5.26 trillion pesos nga national budget sa tuig 2023. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar 57 pesos kag 16 centimos. Ang Singapore dollar 40 pesos kag 66 centimos. Ang Hong Kong dollars 7 pesos kag 28 centimos. Kag sa balita entertainment, agin kumpirmar sang aktres nga si Julia Barreto nga secure kag malipayon gid ini sa iya ka relasyon nga si Gerald Anderson sa piyak sang kontrobersiya nga angot ini ang nagbulagay. Pasigurado sang aktres wala siya sang dapat ikabalaka parte sa relasyon sini sa aktor. Madumduman nga si Julia kag Gerald ang nagbulgar sang relasyon sini sa publiko sadtong Marso 2021 kadungan sa tunga sang kontrobersiya sang pagbulagay ni Anderson kag Bea Alonzo. Sa balita sa sports, magaritiro na si Swiss tennis legend Roger Federer pagkatapos sa masulog na semana, pagkatapos ang Laver Cup, pagkatapos ang ako niya ang isning problema sa tuhod nga nagpuwersa sa iya nga unta to na ang iya sini nga karera sa tennis. Ang 41 anyos ang naging Grand Slam winners ang 20 kabeses apang napasawan nini sa hampang sa quarterfinal sang tuig 2021 sa Wimbledon pagkatapos nagpaidalom sa ikatatlong knee surgery sa sulod sang 18 ka bulan. Sunod kay Federer sa edad nga 41 anyos nakahampang nini sang 1,500 kahampang sa sulod sang 24 ka tuig. Palayag ni Federer ang karera sini sa tennis may dako na bulig kag ginabaton na sini nga panahon na para tapuson na ang iya sini competitive career. Balita espesyal! Yes! Energy! Paano energy? Pangibat! Nabihan mo kasi sila. Ang nabi mo siya na yes, energy. Nabihan. Sige. Dami si Action Dorel, mag energy, action boy! Good morning! Sige. Morning da kay Carlo kayo nanay. Shout out sa beloved Mayor sa Isabela. Ay, happy birthday da kay Mayor Irene Montilla, no? Sang Banwa sang Isabela. Mayor, happy birthday dra sa imo, no? Si Mayor Montilla. Happy birthday to you! Bahong no? Karanan. Why gid pag-invite si Mayor sa birthday ba? Mayor, lada lumpia. Wala ko na iya ka mga Pinoy nga best, ano mo? Birthday ko black hindi man ko mag-invite. Wala dala. Sunggod. Wala dala lumpia. Kadasig, bala si mo maglain ang mga bala tiyago, action boy. Joke lang, Mayor. Happy birthday na Mayor Irene Montilla. No? Ayan, Kabatanya, good luck sa meeting ni wifey niyo kuno Floresa Kabatanya. Baw. Sana all. May wifey. Imo wifey. Tekong i-check na. Amon bisan wala kami wifi basta may wifi lang. Basta? Oo. Ikaw guro bisan Way habi. Habi guro basta may May habol. Yan no? May habol. Tug naadaan. Ayun no, bisan may habi basta may May habol. habol, no. Iskan wala wifi. Basta may wifi. Basta may wifi. Mayogid, no? Ayos na. Mayogid. Oo. Okay. Dali lang kita. Action sale dali lang. Kay may winner kita sa may nagabutan kita. Actually kay na Sinona. Dali lang pro isuliton ko ni anay aton ng winner kapon bala nga as you have until 12 noon no hasta alas 12 kamo karon para magkadto diri sa station para magpatiyog sa aton nga ruleta sa Dakup Ka Daog Ka Ruleta promo kahapon sa kay programa ni Action Wilma sugaton sa This Is My Life kay Erlinda Solis no kadto ni sa station Erlinda no pangkilay na da kag pang make up ka magkadto mangkilay ka mo. Pang-lipstick ang nami-nami. Construction print pa niya, pagwapa na dira, ka magkanto na dira.
Erlinda Solis. Ikaw ato nagabutan kahapon ni Action Wilma, no? Kag sa kay Action Dale kagabi sa This is Action Balita mo Evening Edition, si Romeo Dairo Jr. Kadto man dire Romeo. Karon naman nga aga, congratulations sa aton nabunutan ni actually kay Action Zile. Sino ne? Ari sa Action Zilo, taga Villa Lourdes, Bacolod City. Baw dito sa akong lugar. Oo, mo gina. Baluarte mo na. Baluarte, ni Action Boy Duran. Congratulations, Rolly Valderrama. Yes, Sir Role Valderrama. Kadto na dire Ligo Role. Taga-Bago? Hindi, Villa Lourdes. Villa Lourdes. Hindi, ng Villa Lourdes. Tubangan Hospital. Ato, bang tinga da taga-Bago, kamanda mo kabalay? Hindi kami ba, drama mo nagkagawad, mas panukoy. Sa panukoy bala na eh. Ay, okay, sa panukoy, ayun niya. Ang Villa Lourdes, sa tubangan, blasang sa Bacolod South. Okay. Hospital. Tiyara mo na akon nga tambayan ng Villa Lourdes. Hinga, mga pamilya Valderrama na, good morning sa may Villa Lourdes, no? Kag sa aton dira nga mga friends and ano pag ganay na? Super friends. Super friends. Morning dira sa taga Villa Lourdes, tingbon ta lang kamo kay base may malintan may masunggod. Sige, Archie Baez, mga agaman, Jocelyn Song Komedya, wala pa kong dakpan, bailan pa dalan ta kada pulis yada. Klase na sa Sir El Rio. Siling ni Hada, Jocelyn Song Komedya niya, wala pa kuyang dakpan. Dakpon. Sige lang, kaya padalan kada pulis. Pulis siya mo pulis ang mo dakop, sing mo da. Amo niya ang dakpanay action boy, no? Nga Mayo. Mayo niya nga dakpanay. Mayo niya nga dakpanay. Dason na rapata no magluwas ang aton nga dakop kada og karon ta promo ma-end sining ko ano ining Sabado 17 buwas. Pero next week may ara naman kita bago nga promo bantayan niya mga ka-action. May bago naman kita nga promo Action Radio Bacolod. Sige lang niya aton nga kwan tag sa mga regalo sa aton nga mga maukod nga mga tagpalamati sa Action Radio Bacolod, no? May isa gina nga basakot. Nya ko yung tagaan niya sang number lang ko sa STL. Hindi na blang ginagabag. Ni ko ti kadugay na sa akon di nga nagagiyagi. Way ka na ngayon. Nya kay way ko kabalo kay way kay gapamati. So hindi na pwede. Nalang gapamati kaya sa Action Radio. Ni ko way kay gapamati nya kita kasako pero mikal ka pungko no. Sige dapat basta next week dason si Mana may ara naman kita kabalo ka Action Boy kung listener gid updated gini sila ya. Updated na sila ya. Ibang gani siya di ka kaladto din di ba? Correct. Ma'am Luing Melos, morning dira sa imo. Sige, Action Sil, dahil ka si Django Salgado dira sa Bago City. Morning sa imo, amigo Django. Sa Jang's Gym dira, makapabago ka, pwede ka da sa exercise. Ay, dali lang. Do subong sang ano ba? Tano. Importante, ano? Do may anniversary subong mo? Anniversary sa ano na? Sa G&G. Happy anniversary! Uy, kita na! G&G! Natumduman ka kagapon na may istorya naman ni Action Eden mo. Napanumdum ko na gani kagapon nga. Sabi ko mo na mo, tamyawan mo. Happy anniversary G&G! Aral lang sa tubang sang PNB, wala? Lakson. May manamit sa tabok dira ara na da ti karon may kwanto karon may mga acoustics to karon libre pulutan kadto karon sa pulutan naton day off ko malabas day off ko ya malabas to karon Action Sale bisan pulutan lang yang aton libre ang pulutan mo kadto karon G&G sa dira street food corner muna street food corner lang kwan yes basta sa tabangan sang pinbilan da ara da karon kadto ko muna karon action kay kwanda libre na da ang pulutan karon kay third anniversary I think yes a third sang anniversary G&G wala niya punaw Action Boy wala punaw dali lang na may adasong kita nga semana ha kundi suong dakop ka, daog ka, ruleta promo. Ini ato niya September 19, Monday, beginning Monday. Yes. May ara kita dakop ka, daog ka promo. Hindi ka na ruleta. Hindi ruleta, hindi ka na mo problema. Nga magkadto di sa station. Yes. Labayan ka lang yan namon. Na, kantuan ka lang ya. Kung kapamati ka, so stay tuned pirmi sa Action Radio. Anytime maagi ang taga Action Radio. Ang problema da hindi nyo da makilala.
Oo, hindi niya makilala kay why naka-uniform. Yes. Why kita Production uniform? boy, share ko lang ni bala sa may Alihisda, nasa may eskwelahan sa John B. Ayon, may ara ginadaya isa ka sa senior citizen, doon naka wheelchair na ng Action Boy. Listener gid saya. Na. Sign on to sign off. Kaya kita mo lang na. Oo. Tinang na mga listeners Gapamate naton. niya tuyo na nakadlaw. Tiyan mo na aton nga kadtuan nga mga Yes. listeners. So malabayan ka gani, automatic may kuan ka dayon, may regalo ka from Action Radio Bacolod. Beginning na sa September 19 ha, so stay tuned to Miss Action Radio from morning till night. No, dra lang kay anytime malabayan ka lang. Kung may mo matunog-tunugan mo para maglabay kami Good. batian bla. Mga manugbalot sa Capitol Action Boy. Araman. Tagpalamati taman. Yes. Wow. Muna nga, medyo tunog-tunugan mo para nga anytime maglabay kami batian namon. Kay balokang gisa maglabay kami ka pamati kami sang mga naging istorya bla. Nagamarites. Ning kamarites man kay ti hindi mo na ma-disregard kara ng mga infos kis Ada amo. nga informasyon mo. Marites atod pero may kamaturan na kis Action Ang mga Boy. CCTV sang barangay bla. Malabayan mo ng gisa. Tikinang lang tunog-tunog Solid. tayo. Pag nga CCTV, Action Boy. May ang CCTV nga may audio ya. CCTV, tada hindi mo na mabatian ang ginistorya. CCTV kulang-kulang pa na yan. May mga area kasi lang hindi makuha yan. Yes. Hindi ako niya tanan. Pulido nga impormasyon. Kung ako guro sa barangay, guro imuon ko biya mo niyo. Mabutang ko yan daw mga daw tower lang. No? Sa kada kanto. Oo. Tapos mabutang ko Nabot daya. ko na. Kung may budget lang ko sa barangay, mabutang ko daya isa ka marites. Human CCTV. Oo, marites yan ang CCTV. So kada hapon, kung di nga aga, butang mo na Radyo, siya. ka lang niya, oh. Pagkahapon, istoryahan dahil, tinanong nakalatabo sa barangay. Anong imong observasyon, di ba? No? Ang G&G Resto Bargali Action Zeal, ara sa 9th Street Food Zone. Yes. Sa 9th Lacson Street. Sa siling ko na kayang PNB 10th, nasa I think mo 10th. Oo. So ara sa 9th Lacson 9th, Street. Ara yes. nanda. Tanay ito na karon ah. Ara ko na karon matsulo chat. Das mamang Jo Mario. Uy, para daw. Anjo Maria. Nga na mas dumugo niya Si- nga naman. Si Jo Maria kung taman ka nga na. Sige. Okay. Congratulations ano sa G&G sa mga staff dira ha. Sa mga beautiful waitress and waiters lang. Waiters. Baina na mga waiters. Umito na. Bili lang ko sa mga waitress ah. Dahil beautiful. Sige. Mga kuan na mga friends na sila no. Ang Yes, mga waiters namin and na dapat waitresses. accommodate yung Action Boy. Nami karon kami kuan may ano gani parang no, may Acoustic. Acoustics. Amo na Sa namin. tupad, tiga nila gumba man eh. Hindi mo na acoustics. Sa Hindi, sa tupad tupad. amay. Bay na yung takaron. I-conta na I-adjust nyo lang, naging happy-happy. Adjust na karon ni Kuya. Guys. Sige. Okay, go. Break na special. Oo, te, amo ne, sa mga ganito? wala pa naka-move on. Okay. Halin sa malawig nga relasyon, kag sa manog move on pa lang, sa mga manog break pa lang wala. Halin. Advance na. Ay, hindi, manari man yan. Ano sa malawig nga relasyon nga na utod? Oo, nauntat? no, to, don't tat na. 6 years ka mo ba nagbulagay ka mo. Te, daw sakit-sakit ginaguro. Ay na. Te, paano ka ni ka tong kaawliwat? Do, hindi may kilala ko na. Sin. Ay. May kilala Hindi ko na kayo na. mag-tell. MJS Candido Hildore, advance happy birthday para buwas ha. Sige. Buwas na birthday mo. Sige. Morning Action Boy. Ari lang kami ni Cap Vito Gabonitor sa kapihan ni Chona. Ay, morning da kay Chuna. Gusto ko na makapakapit da kay Cap Chuna mo. Vito Action Boy. Si Cap Bito na sa Maawa. Asa Maaw. Gahaton. Yes. Oh. Ano yun, magkadto gani, may ato na to sila resort sa babaw nga. Agi nga kay Cap Bito. Kapoy kita da natin ko. Gomlan din ang kapay kita na. Kapoy kita discount to lang babaw. Sa Giana siya to lang. Oh, Mambaguro si Cap Vito. Hinahinaya lang ko na. Gapanggulpe ka man niya Hindi tayo mo kundi man. ka dito ko kay Cap Ike. Oo. Kay Cap Ike ko Torres, makadto. Amo nang Torresta. Namin man to. Bakod. Sige ah. Oo. Paano mag-move on? Ari na to di sa ikatrice. O, 27 niya. Ari na matamaton. Tala na ikatrice. Hindi ko matapos na niya ang paano mo. Hindi ko magpati nga. Hindi sila Hindi sila mag-move on. makamove on. 27 na mo. Mabinag-binag. Ayun, sakto. Ganun man gali. 27 Oo. na. Oh.
Ang last na nagligad action boy, no, enjoy time with the family. Subong niya bond with your friends ko, no, after ka nga makipag-break up, no, bond with your friends gid action boy. Kag friends ba lang nga supportive? Supportive gid action boy, no, kagatiin mga positive nga mga friends, no, kami ara kung kakisaya nga hindi makaintindi sa imo, no, kung true friend kay action boy, no, kung anong imo nga Lang pag-break, may break up jud la band. best! Nag-play kami! Basahan ang taliwat ang advice ko. Okay, ginambalan, tanagid ka. Nambalan tanggid ka nga 1 taon mo bisan mo ikapaligo. Action boy, ang sakit yan, magwanta na, pero kung wala ligo yan, wala nga lang, ganyan action boy. Kaya mo na ganung reason nga nag-break up ka mo. Wala ay, kalain Nambalan ka naman. na gid nga nambalan sa una nambalan tanggid ka nga wala sige paligo ti sige ka gid. Yes. Sa uli hindi ka makagwantag di isang baho karon mahibi-hibi ka. Aba na imo comforter kung aking sa action boy. Ang Basol imo pa ka. mabyan. Basol pa ka hindi ka kagwanta sa baho. Nagibe tungod sa baho, hindi sa sakit. Di ko ba mag-amuna sa imo kanina. Natunti ikaw to be. Ginambalan, tanagid ka. Natunti ikaw to be. Sige. Mas, oo, tayo na, bond with your friends, pwede ka man ka take vacation kung may kwarta ka. Mayo lang ka mag-advise, take a vacation. Sa DN. Hindi mo na Sa masarangan mo lang Oo, kung wala kaya kwarta, pwede Pwede ka ka man man to ka kabakasyon. babay-bay, Pwede ka man- magpangin-hangin, no? Pwede ka man to kabakasyon sa Piak Balay. Bit-bit ka sa ngayong mga malita, bla? Nukto ka sa Piak Balay. Yung dahil, mawari ka man. Bakasyon. Yung mga bakasyon ko. Bakasyon na ko, danay. Para makamove on ko. Ay, kalahin mo Hindi naman. kayo ka budget. Oo. Kasi Piak Balay ka lang. Hindi Pwede ka lang gan. malita mo. No. Pagwa mo sa inyo, balay, kita mo man gapon, action boy. Kita mo gapon yung balay. Hindi kayo basi kung tagaiban mo sa nga barangay. Tapos sa tupad balay na sa mano? Dapat Sa ikaw tap- yan, sa piyak balay lang. mo lang kanda. Dak lang kasi tupad balay mo bakasyon. Iba sa may mga memories kaya sa inyo balay, no? At Oh, least, oh. mas kan pa paano, mahaganagan. At least dito sa Piak to, hindi mo makita Baguhin ang mo mga... environment. Oh. Hindi, wala. Try na ako na matiner, ano kasakit dito sa mga alaala na nagdaan. Alaala! Mayo, ged. Oo. Kaga, pag action boy, no? Do not rush into finding a new partner. Hindi Ang manambal mo, nigan ka dapat unahan kung Di ba si mag-break ka. maunahan niya ka? Di ba si maunahan niya ka? Mas masakit kung maunahan niya ka. Di ba, una naman kaya pagita, di ba? Matali kung ka pamati, man di siya ka magsilisa nga doon, gaway man sa garage. Basi ko di siya ka pamati, ya? Ang Kaya magaling. nagangita sa dayon niya para pakita sa imo nga may bag-o siya. Oo. Nga may islan niya ka dayon. Di nang kuanda. Hindi mas masakit na sa imo. Gusto ko yabi may ma-comfort sa ako, no? Wait, ako ya bagoya. Gen, sakit mo ba na tiyagon ko na, no? Irisan na lang na Kaya sa'yo. Ano nang Pero, inis? pero Frank, kuan, ang kidding aside, mo man, hindi ka magdali ang magpangita dahil bag ko. Doon sa akin, gusto mo, ikaw na lang yung tanan. Bulos-bulos lang, mala. Iba naman. Hindi ka mag-chance ang iban. Hindi Nako, wala ka pa naka-move on, action boy. Do not enter into another Correct relationship. ka. Yes. Kag do not enter into a relationship while nagabatsyag ka sang sakit. Yes. Kay you might not be making the right decision. Kay tungod inasugo ka tungod sa imong emotion, tungod sa imong nabatyag. Most probably kag usually sala anada ang imong nga desisyon. Na-touch naman ko sa imong advice. Na-touch ako. Kanami, kaya ba naman gano'n ka-action boy, namamate na ka, ano pa ginto? Dadamo, ikaw na makuha, yaho. Pero na bala, to na basta, amo boy, na sila nila nga, do not make decisions while you are at the height of your emotions. Yes, correct. Basta. Oo, kung aki ka dapat, kung Hindi ka mapunggan maghimo mo, mapunggan mo. Hindi na maghimo sang mga desisyon kay usually sala na sa ang desisyon mo kung ara ka Okay sa height of your emotions. Yes. So amo man na kung may relasyon ka bago ka nag-break, no kaya na sa desisyon nga ang Ngita. kapangaluwag naman to si Muspiak mo naman to. Sabton Kaya hindi ka magpangisog nga mag-break ka mo kay may ara kang reserve. Yes. Correct. Para sa imo may reserve ka wala. Wala.
Ay, hindi ah. Teka, yung prinsipyo kay Action Boy, ang kabuhi, tayo isa lang. So, Ang lalaki, ta dapat 5. Teka, joke lang na rin man yun. Sir El Rey, sakto na. natin isa lang ng Gatango si Sir El Rey, oh. natin isa lang ng kabuhi. Kuya, isahon ko man ang akon ng lalaki. Sir yung kabuhi, kaya yung lalaki, ta dapat 5, niya kabilog. Dami, no? Sige. No. Pintrata si Sir El Rey sa 5, be. Sir El Rey, kanom na eh. Bagangan ta. Sir, pagkananta na. Okay. Smile na, Sir El Rey. Ikapila na na? Ari, ika-17 na. Iyo, kalasot na. Uy, last nga. Sige, ayun. Donut Stock Connection, boy. Ay, oo. Stop. Nan. Kaya base, bala may makita ka dang lain-lain, masakitan ka naman. Sakitan ka pa. Nang break na ko mga duha, alam mo pa siya sa Social sunod-sunod media, sa oo. Facebook niya, alam mo pa sang search, alam mo pa sang Kumagibihibe. So, oh my God, skip naman sa Yes, yes. Hashtag blessed. Salamat, di kayo nag-abot ka sa akong life. Ba! Sakit-sakit. Oo. God's gift. Hashtag God's gift. May nagkadlaw. May trivia. May nagkadlaw. Hindi rin yun. Sa akon nga Facebook. Sino na? May nagkadlaw. Sino na nakadlaw? Mabot lang, may lang. Di, mapapapo siya nga, maposabi, may in-stock mo siya. Nakita mo, may ito sa niya, God's gift. God's gift. Di, ikaw yasang timpo mo, ano kagali iya? Lesson. Amo na ko na mo. Das iya kasang- Blessing or lesson ka. Kasi kung iya ka sa gift, isang devil kayo. Ay, kalain. No? So, that's why hindi mag-stock. Galing kay, kapag may manada, why ka ga-stock? Ang mga friends mo mong ga-stock. Yes, kay sugid sa imo. Kay sugit si mo. No? Kay Miga man. Oo. Ni baw. Yan, die, bes. Ang ex mo to na, kita ko sa kuha na yan. Sa nga mo na bala bulan, wala na ako nanugid sa imo. Tidira gina dahil mahibalan na Action Boy. Nga ka mo pagali, may iba na ang ano. Nang kita, kung na siya. Siya ga-stock para sa imo yan. Oo. Ngaway mo siya magsugo. Yeah. Yes. Sobra na mga ka-action, yung matiyan na aton mga balita diri sa Action Balita Morning Edition. Standby na sa Action Hotline with Action Art Tayhupon. Ang inyo diri nga news team. Si Action Zil Minardo. Ka-Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Life